Sa Good Vibes Mascara Dancers ang Barangay Tangub ang nag-represent sa Bacolod City sa Sinulog sa Cebu. Ang ila performance with a touch sang Sinulog. May report si Romeo Subaldo. Nangin official guest contingent ang Barangay Tangub Mascara Dancers sa Sinulog sa Cebu sa Domingo sa highlights ng kapistahan. Nag-perform ang mascara dancers halin sa dananon sang syudad. Kagpakadto na sa stage. Dito, ginpakita sa mascara dancers ang ila winning performance, bit-bit ang ila higante nga mga props. Kagbangod, sinulog ang vibes. Ginsautan man ang official music sang sinulog. Kag present man sa performance nila ang Santo Niño. Halos karatuig na nga guest performer sa sinulog ang mascara dancers sa Bacolod. Ang pagpadulong sa mascara dancer sa Cebu nanginigayon man para sa Tourism Office kag ginpangunahan ni Chief Tourism Operations Officer Maria Teresa Manalili nga mag-courtesy call sa alkalde sang Cebu nga si Mayor Nestor Dionisio Archival Sr. kag para maka-benchmarking kag exchange ang idea sa tunga sang tourism offices sang duha ka mga syudad para mapasanyog pagit ang turismo sang Cebu kag Bacolod. May invitation man sa karon ang syudad sa Bacolod para magpadala sang performers sa Hong Kong. Romeo Subaldo para sa DigiCast Negros.